Ang isa ka manunulat nagsiling, nga ang pangamuyo, amo ang pag-abri sang tagipusoon sang Ginoo, katulad sang isa kaabyan. Ang pagtuon subong semanal nga pag-usisa, pag-review o kung pagsiling sa natong leksyon sa eskwela sa Batika, ini ginadala sa inyo sa Media Ministry Department sa natong iglesia diri sa Central Philippine Adventist College diri sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Isa ini ka Ilonggo o kung hiligay nung na version sa natong weekly Sabbath School lesson nga ginatunan sa tanan nga mga Iglesia Adventista sa Bilog nga kalibutan. Ako si Pastor Luisito Tomado, ang inyo naman masunsun nga host sa sining atong programa. Ari ang atong duha ka mga bisita nga permi naging ninyo ni sila makita kag you have been blessed sa ilang contribution mga kautoran. Ako nung napakilala sa inyo, siya ang atong nga dean sa Boys Dormitory diri sa CPAC. At the same time, siya ang aton nga associate church pastor diri sa aton iglesia sa college. Wala sang iban si Sir o kung Pastor John De Lloyd Coro. Sir, may adlaw sa imo. Pastor, may nga po, may adlaw. Sir Jonathan, may adlaw. Kahit sa aton man mga kauturan, mga kapaglaom, nagapadayon sila sa pagsubay, sa pagsunod sila nga programa. Akong gusto man nga tamyawon ka mo, mayang adlaw sa inyong tanan. Yes, thank you good Sir John De Lloyd. Ang ikaduha na akong pakilala mga kauturan, by profession isa siya ka electronics engineer. Siya isa sa aton nga mga professors diri sa aton nga School of Engineering and Technology diri sa CPAC. But above all, siya ang aton nga head elder sa aton iglesia diri sa Central Philippine Adventist College. Wala sa iban si Sir Frederick Linatan. Sir, mayang adlaw sa imo. Mayang adlaw, Pastor, kag Sir Coro, kag samon na mga kauturan nga nagasunod sini na pagtuon. Amon kamo gina welcome diwat sa sining isa naman ka pagtuon naton sa sini na semana kag subong man akon ginatamyaw ng aton mga kauturan dira sa mga nagligad na semana ara amida sa iglesia naton sa Tuyong, sa aton mga kauturan dira sa Kawayan, amon kamo ginatamyaw ag subong man kay Brother Gabat sa Binalbagan, akon kamo ginatamyaw dira. Yes. And that's it. Mga kauturan, ara kita sa Key5 News FM. Hindi ka malipat. Kada Biyernes ang gabi alas 8:30 tubtob alas 9. Mabatian ini sa bilog na Western Visayas, bisan pa sa Mindanao kag sa ilang Facebook sa bilog nga kalibutan. Sa hindi pa kita magbasa sa aton sadsara nga teksto, magaduko kita na sa aton mga ulo sa pagpangamuyo. Sa siningation Ginoo, iyari naman kami nagapalapit sa imo, nagapangayo Ginoo sang kapatawaran sa among mga kasalanan, kag nagapasalamat sang imo mapinadayunon nga mga pagpakamayo nga imo ginabuo sa amon. Karon amon naman ginatugyan ini nga pagtuon. Kabay pa ngang balaan nga espiritu magadihon kag magahatag sang paghangop nga ang pinakamanami gid nga mga punto sang leksyon magagwa. Gani salamat gid nga imo ginsabat amon pangamuyo. Sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunubos. Amen. Amen. Yes, Sir John De Lloyd. Mga kauturan, mga kapaglaom, aton sentro sa pagtuon, makita sa mga Salmo, Kapitulo 116, mga bersikulo 1 kag 2. Nagambal diri, ginahigugma ko ang Ginoo bangod nga nagapamati siya sang akon tingog kag sang akon mga pagampo.
bangod nga ginlingig niya sa akon ang iya idulungog. Busa magapanawag ako sa iya tubtob nga nagakabuhi ako. Amen. And that's correct. Kanami mga autoran, magapanawag kita mintras tanto buhi kita mga kauturan. Yes. Ari na kita, Sir Fred and Pastor John Deloyd sa Lesson 6 para sa Mayo 2, tubtob Mayo 9, Prayer Warriors. Isa ni sang atong mga tunan sa aton nga tema sa sining trimestre, Growing in Relationship with Christ. So, ang isa sa mga elemento nga kita magatubo dira sa aton nga relasyon sa kay Kristo is to be prayerful. Karon nga si Mana, may tatlo ka mga importante nga mga biblical heroes. Nga ini nga mga tao are known to be prayerful. Kagang ilang success attributed sa ilang nga mga pagpangamuyo. Si Daniel, si Enoch, kag si Moses. Yes. Sir Fred, ano pa gid ang aton nga masidingan sa sininga si Mana? Dreaman naton makita na isa ka kung matuto man kita sa pagbasa pagtuon sa Biblia ang pagpangamuyo hatagan man naton sang Yes. bili kay ini ang ato na paagi na istorya kita sang ato na Ginoo kag sa sini na lesson aton makita na kung kita man mag-communicate sa aton Ginoo kamay na maatun-an naton sa aton na mga karakter sa sini na simana mahimo manggali naton ang mga butang na kisa do imposible sa aton. Yes, and that's Apang correct. paagi sa bugay sang Dios kag sa iya pamaagi na kita ginlambot niya, it will be our sweet response ang pagpangamuyo. Yeah. As sa akong nambal, isa sang mga elemento nga kita magtubo sa atong relasyon is to be prayerful. Yes, Sir John Deloyd, ano pang Yes, imo? Pastor, mga kauturan, sama bala sa isa ka relasyon nga tawhanon. It's either nga friendship or relasyon sa manigtiayon or asawahay. Magkasama. Kung madula ang komunikasyon, posible nga magaluya Yes. or maguba ang relasyon. In the same way man sa aton nga relasyon sa Ginoo, ang pamaagi nga maka-communicate kita sa Ginoo, amo ang pagpangamuyo. Yeah. Kag damo man sa mga writers bala, mga biblical scholars nga nagahambal nga ang pangamuyo daw isa ka ginawa. Ang ginawa, kung may ginawa, patay ka. So in our relationship with Christ, prayer is one of the elements or avenues nga kita mabuhi ang aton, magtubo ang aton nga relasyon sa Ginoo. Balik ko sa mo, Sir Fred, faithful Daniel. Ano ni si Daniel? Anong aton makuha nga mga kanami, nga mga leksyon sa kay Daniel? Makita naton na sang si Daniel bihag sila pakadto sa Babylonia. Yes. Naglabot na ni siya sa ato na tuon hasta na sa panahon nila ni Darius sa iya Sa Medo-Persia. Persia. Hindi ang iya mga desisyon kung ato na obserbahan do hambal naton do hindi ni siya mahapos. Pero kung aton tanawon the habit na ginahimo ni Daniel, especially ang prayerful life niya, maobserba naton even sa basa kita sa Bible story na nungod sa iya, biskan pa sang batanon siya. Batanon pa So, siya, yes. Oo. isa ka part duro sa training sang iya mga ginikanan na diri man naton makita Yes. ang pagka-prayerful. Diri sa kabuhi ni Daniel, nagsiling diri siya, Daniel purpose in his heart. Wala labot sina ang ako na punto di gin-purpose niya man ang pagsalig sa Ginoo na sa tanan ng mga kabudlayan, especially sa ato na lesson diri na ang kabuhi ang nakataya sa iya kag ang isa digto ang decree na kung magpangamuyo luwas Yes, sa hari mapatay. Ang ako di ginahuna-una kung si Daniel guro mahuna-unan siya kung pareha sa aton sitwasyon pwede malang tatry tayo diyas malang ni Oo. no pwede malang kuguro ka pangamuyo sulod kwarto nga sirado or nga ayabrihan ko gid bi kay manisgo sa akon kabuhi wala man ko naguntat sa pagpangamuyo or pwede man siya magsiling na
mangayo siya official leave na hindi siya makita sang atong nagakuan sa iya para ma-avoid Anyway, 30 dias. Oo, 30 dias man lang. Pero makita nato na atubang ni Daniel na pakita agad yan na ang iya life is prayer. Kagdra na siya na experience na niya even sa time ni Haring Nebuchadnezzar kung paano sila ginluwas. So karon sa sini maisol pa ba? Do something amo na ang sa kabuhi ni Daniel. Yeah, before na ako na kay Pastor Jan de Lord. Ang isa pa, sir, nga hindi gid siya mabuhi, nga bisan sa 30 lang. Daw hindi siya mabuhi within 30 days, nga hindi siya kapangamuyo. That's why iya gid siya gingambol and I believe on the power of God. Kaya amo na ang iyang connection. Yes, sir. Yes, Pastor, no? Mga kauturan, Sir Jonathan, may ara gid dia advantage kung ang tao prayerful. Diri sa sama kay Daniel, nahimo siya nga maalamon, wise siya. Yes. Kag tungod sa iya nga pagka mapina nga muyoon, ang balaan espiritu nagkunsad sa iya, nagupod gid sa iya. Kag ikatatlo mga kauturan, tungod sini nga kabuhi nga practice ni Daniel nga may ara siya, prayerful siya. Ginahigugma siya sang langit. So mga kauturan, kung kita gali mapinangamuyoon, possible kita nga maging maalam, ang espiritu magakonsad diri sa aton, kag higugmaon kita sang kalangitan sang Ginoo, sang dira nga nagpangamuyo si Daniel nga nidya sing kaalam. Even before pa lang or manug start pa lang siya nga mga muyo, si Angel Gabriel nagkunsad, grabe ang pagpadala sang Ginoo sang sabat sang iya pangamuyo. Pastor. Wala pa ganin siya kalito. Magaganchas pa lang siya kamangamuyo. Yes, still the desire, pero ara na ang sabat. Ang sabat. Kagti, ang isa pagit, kundi ini sila ilagid gintuyong, hindi magkaon sa kalanon sang hari. Ang upod sang iya tatlo ka mga abyan, si Shadrach, si Meshach, kag si Abednego, kag si Daniel mismo. Ang akong pagpatiya, sir, nga 10 times better sila mo. Siling nila kay Melzar o kung sino tong Aryok. Nga tilawin lang bala ninyo kami anay. Oh, kay tinadlok si Aryok mo. Nga patyon siya kay ti base magliniwang sila. Pero ang ilang challenge, just give us 10 days. And then prove. Within the 10 days, ako wala gito. Grabe itong ilang pangamuyo. To prove nga indeed God is a true God nga iyang ginaservisyo. Yeah, do we have some more? So sa amo na kwan pastor no na hindi kita ka pangmuyo kun why kita confidence sa atong pangamuyuan. So ako kung hindi sila mag-challenge sa muna, kung hindi nila sila makahambal na masiguro nila ang masigurado nila. So diri na ako nakita sa ato nakitext ba na ako natalupangda na siling din ni Haring David na ang iya pagpangamuyo, it is a confirmation. Kaya ang nakita ko di, I will call, dasun ang before that, puro past tense. Meaning, may experience na siya. May experience siya sa Ginoo. That's the reason nga ang iya sabat pagtawag sa iya is may ara na sa iya kasiguruhan. May confidence na siya na his prayer will be answered. Not on the sense na pabor tanan sa iya, but nagasiguro siya na may ara sa piyak na side na nagapamati sa iya. Yeah. Kag isa pagid nga prueba ni Daniel, God really answer his prayers. Kato balang pamatyo na ang tanan nga mga wise men. Wise men. Di dala siya kung isa siya sa mga wise men. Di during sinana time wala siya daya. Nakibot na lang siya nga amo na ang balita. Di nagkadto siya kag gin-challenge siya nga okay. Just give me a little time. Na, ang iya ginimo nga muyo gid siya. Kag ang pangamuyo pastor na sa ato na lesson mga specific. No specific na kung magpangamuyo kita gali mga kauturan, hindi lang na do i-generalize general nga kung sa bulong pa generic. Oo. Nga aton gid ihambal gid sa Ginoo na specifically amo ni ang sitwasyon. Amo ni sitwasyon, amo ni kinahanglanon. Sugin sabat gid siya sa Ginoo sa sina na mga ginapangabuyo niya. Sir, ganito sa Monday, the posture of prayer. Ano gid ang maayo gid nga aton nga buhaton kita mga muyo, position naton.
Dre mga kautoran no nagapakita aton lesson nga wala man gid sing dapat gid nga aton nga posture pero may gina-suggest ang May gina- Biblia. Dre mga kautoran may nakita ko dre nga apat ka mga postures sa pagpangamuyo. It can be nga nagapungko kita. It can be nga naga-lie down kita sa aton mga higdaan or it can be nga naga lakat kita, nagatindog kita or whatever we do. Pero ang aton lesson mga kautoran nag-suggest nga daw meaningful kag it's about acknowledgement bala nga that is kneeling before God. Labi na mga kautoran kung pagbugtaw naton sa aga, nagluhod kita dayon. It's a manifestation pagpakita naton ngadto sa yawa nga kung sino ang nagagahom sa aton. Kung sino ang aton gusto nga alagaran. Alagaro. Or whose we are kung sa English mga kautoran. Isa ina nga pagpakita kung kita kuno nagaluhod nga it's a proclamation ngadto sa yawa nga kita ginasubmit naton ang aton kaugalingon ngadto sa aton Dios. Kag may isa gidya ako ka pastor nga nabatian nga ako nagapati nga at the time we kneel in prayer. Hindi lang kneel, at the time we close our eyes. At the time we bow our head in prayer. Wala gahom ang kaway. Madulaan sang pwersa ang kaway. Kag malagyo ang kaway. And that's an opportunity. So amo na isa nagapamangkot bala kita na kung hindi gali luhod Hindi pangamuyo. hindi masabat something hindi ba makalabot ini siya. Yeah. So aton may mga circumstansya. Although gin-explain ni Sir Coro na ang pagluhod it is a display of our submission. Aton na pag paubos sa aton kagalingon na sincero ang aton pagpangamuyo. Pero kung kita man sa anuman na posisyon ini nagatakos kung paano naton ginahambal ang aton or paano naton ginahatag ang pangamuyo naton sa Ginoo. Okay, pwede man tagali magluhod pero ang aton pangunahuna. So it is a matter of our conviction and our heart kung sa aton na pagpangamuyo. Pero amo lang ni ang aton na lesson, it will show na kung magluhod kita do kuan gid ba? Seryoso kita sang aton ginapangamuyo sa Ginoo. Kaya ti ang luhod niya, submission. Submission. Pwede man magtindog kita. Pero ti ang mga tao, bla bla, sulod sa atong panimalay, pwede man magtindog kita. Pero ti ang tindog is as usual position sa tao mo. Na ang pagpungko, usual position Yes, sa tao. correct. Pero ang pagluhod niya is extraordinary. Pinasay, hindi ya kinanglan. Di bisan ng atong kabataan, hindi magdisturbo sa aton kung nakita nila nga nagaluhod kita. Di bisan sa sulod sa iglesia, do kanami gid. Do it is not does not mean nga hindi sabton sa Ginoo. But if there is a way nga makaluhod kita, it's much better. Mas maayo. It's nice. But that's it. Si Daniel ti galuhod nun to siya. Galuhod siya. But may mga panahon Daniel nga tindog man sige pangamuyo. Ato ang publican magsukot sa buwis. Nga iya prayer ya 7 words lang sa English. Lord, forgive me a sinner. Tigin sa bat man to sa Ginoo. Gatindog naman to. Sa kaya hindi sakto ang lugar nga maluhod siya. And that's the point. Okay, sir. Enoch walk and talk with God. Kanami isini. So diri naton do kagamay lang sang ginsugid sa Biblia sa Kay aton Enoch. nanungod kay Enoch. Sa edad niya na mga 365 years, kung aton, although na very gamay lang, no? Pero kung ibalik naton gamay na, sugpo na sa mga panahon nila ni Noah. So, sa sinadaan na panahon, di ba manog, way pa ninatabo ang anaw, Pastor? Ang kalaot sang tawo hindi na gaduging na hindi na gid. How can Enoch live sa sina na panahon na sa diin makita nato na nangin matutom siya. So
hindi madula. Siguro man ko na ang iya pagpangamuyo sa Ginoo na malayo siya sa mga temptasyon. Ang iya guro panimalay kangay man to sa iban na Bible character nagatubang mag sa pagtilaw, pero we can see na sa kabuhi ni Enoch do pinasay siya, no, dumahambal naton do wala ka Da, experience iba siya. siya. Oo, iba siya. Nga ang iban do tutuman nga do na napatay po siya ya do gin pinili gid. Because sa in short verses na diri Enoch walked with God in his sa ina na kabuhi niya. So sa aton na panahon, paano na naton himo kay palarihas man ang mga temptasyon sa aton kabuhi. Wala ta kabalo kung sa panahon sa pagbalik sang Ginoo buhi kita na maluwas, pero si Enoch way man to nagambal na amuni himuon ko kay para kuhaon ko sang Ginoo na buhi. Kundi kung paano naton ginakabuhi ang aton kabulingon, atong kabuhi sa matagadlaw at kag nagaupo na dira ang constant connection and communication naton sa Ginoo pag sa mga. Yes. Sergeant Deloy. Pastor, ako nakita diri sa lesson nato, no, na si Enoch daw same lang gid sa aton nga tao gid nga daw lipot lang ang hambal sang Biblia, pero ang SOP, ang Spirit of Prophecy writing ni Miss White, nakabulig gid kung ano ang klaseng may kabuhi nga ginagyan niya. Nagaobra man siya, nagapangabuhi man siya nga tawhanon, pero despite nga busy siya, gaobra siya, na-maintain niya ang kabuhi nga spiritual, prayerful. Hambal diri sang aton nga sa atong propeta nga si Miss White, sa patriarchs and prophets, the greater and more pressing his labors, na-stress man siya, nakapoy man sa sayang nga obra, the more constant and earnest were his prayers. Hambal ni Miss White, communing thus with God, Enoch came more and more to reflect the divine image. So, si Enoch isa ka ehemplo nga aton pwede makita. Nga ang wala ginahimo sa libanan, ginahimo sa kalabanan. Ginahimo iya. Na, amon to sila mo sir nga ang kalibutan sa tunga panahon kaduging ang kasalanan. But Enoch walk and talk with God. So, ang Biblia, walk lang ang ginambal. But, hindi ka man kalakat nga buhay ka gastorya. Labi na kami upod. Kati upod dyan. Tipos lang mo. Ara ginayon. Hindi meaningful ang pan-relationship. Okay. Wala na gid kita. Now, we'll go to Moses. Balik ko sa mo, Sergeant Deloy. Moses, godly leader. Ari na ang pagka-Diyos noon sa ni Moses. Ang sekreto lang gid ni Moses nga ang successful siya, though hindi man perpekto nga leader, nakasala man siya, pero ang aton nga lesson naghambal gid nga the secret to his success as a godly leader, duha ako nakita diri mga abyan, mga kauturan. Una, constant communication, prayerful gid gihapon si Moses. Ikaduha, ang iya nga pag-abide, nga abiding relationship dira sa Ginoo. Ini nga pakigistorya ni Moses, hindi lang natabo nga didto siya sa paglid sang Israelites pakadto sa Canaan. Nagsugod pa didto pa sa panahon nga sa Midian siya. Even didto pa siya sa Egypt, mga kauturan. This was his practice even he was still young, prayerful life. Amo na siya ang sekreto sa iya nga paglid. Wala gin man ma-explicit na klaro sa Biblia. Pero ang pagka-prayerful ni Moses, bisan ato na siya sa palasyo. Kaya dako na siya. 12 years old na siya before siya gindala sa palasyo. Kaya ang anak ni Pero nagsiling nga anay ng bata. Batiti anyo anay. At the right time, amo na pagdala niyo diri. So, ang ang iya ginikanan si Jacob Edgar, si Amram, nagtudlo gid siya to be prayerful. Kaya balaan na siyang ginikanan nga, this boy will not be ours anymore. So at least, gintamnan gid sang sakto. Yes, sir, Fred. Kadri man sa bahin na bala na si Moses, nag-upod na pagwa sa mga Israeli noon, pagwa sa Egypto. Ma-observe na to na ang iya pag-communicate sa Ginoo,
Do ang term ko nag-converse ba do Yeah, natural as hindi a friend, no? as a friend hindi do may Diyos na may separation Mm. kay do may mga makita naton may naga-negotiate da siya negotiate siya o intercede siya kag kung hindi ang relasyon naton hindi amo ka na kahapiit hindi kita ka biskan sa mga friends naton hindi Yes. kita ya ka persuade sila kung hindi maayo nga ang relationship. Kag hindi ang close ang relationship. So, ako man nakita na sa kabuhi ni Moses, kung i-relate naton ang prayer is the communication naton sa Ginoo. So, it does not mean sa ako nakita, it does not mean na mapiyong kita magmuna. It is the constant talking with God. So, possibly, looking above, nagatangla na siya. Kag sa mo tuguro na panahon niya, ang Diyos siya, nagasabat siya through nature. Kag makita niyang sabat. Gani, sa sini na mga pagtilaw, sa ginatubang niya, especially sa mga utod niya, biskan ginsikway di siya sa utod niya, pakamalaot siya, but still, nabatyagan niya, I don't know kung paano nag-develop kay Moses, na ang humble niya, in spite sa madamo, utod niya na, okay guro ng iba na tao, pero ari utod niya, nagbulig pa ni siya ako, but still he is nag-abot pa siya ang pasaylo sa ila because of his relationship, not on his side as man. Kangay man sa aton, ang muning challenge sa aton, kung tulukon naton ang aton si Gabriel sa aton taksan, bakit either panubuon mo na siya. Pero kung makita naton ang isig kapariyo naton na sa tulok sa Dios, we are all saved by grace pala rihas kita. Yeah. Ang isa din sa nga ako nakita, the way Moses prayed. Okay. Kung paano siya nangamuyo. Dito lang sa burning bush. No? Dito na makita tong sampinit nga nagkadaba-daba. Kwanto siya exchange of words to. Oo. Kapangabayan mo si Moses, hindi lang ko. Ang Ginoo na ko na lakat ka kay ikaw nga ko pili. So, the prayer na aton nga buhaton is just like Moses. We'll talk to God as a friend. Hindi kay ato siya kalaba-laba, taas siya, kag magtangla lang kita. No, that's also nice. Pero still, ang Ginoo yan nagapanawag kay mga upod sa aton every time we kneel in prayer. Wala na gid kita panahon. Moses intercede for a nation. Kapila ni sa mag-intercede, Sir Johnny Lloyd. Kadam, gini siya nag-intercede, Pastor, mga kautoran. Ang intercede, mga autoran, Ilonggo. Ang Ilonggo, nagpangabay, nagpatunga. Yes. Nagapangamuyo sa alang sa mga katawhan, sa iglesia, or sa diri sa context dari mga kautoran para sa iya nation or iyang Mga katawhan. Apat dari ka bisis or even more mga kautoran nga nagpangamuyo siya para sa iya mga katawhan. When that time nga ang iya mga katawhan na uhaw sila sang time nga nakasala ang iya mga katawhan, naghimo sila sa golden calf, nagpangamuyo man sila nga nagpangamuyo man siya nga pasayloon sila sang Ginoo. Ika-tatlo mga kautoran atong pagbalik sa mga spies halin sa promised land nga hindi amo na ka positive ang ilang gin-report. Kag ika-apat mga kautoran when the tribe of Levi nag-separate para mag-serve sa sanctuary. So aton makita ang batasan gid ni Moses nga biskan ang iya mga katawhan makasala, iya gyapon pangayuan sa Ginoo sing pasaylo para sa ila. Grabe siya ka tutom nga leader kag mapinasayloon siya. Kag ang punto di sa atong leksyon, sir, inileksyon sa mga leaders, sa mga pangulo naton sa iglesia, na dapat magpinangamuyon kita. Isa man sa ako nakita nga na do grabe gid nga ni Moses nga nakita ko sa iyang isa sa mga best leadership niya ato ang mga tao nga nagreklamo bro. Moses wala dito
sang sementeryo, sang lubnganan sa Ipto, diri kami nimo gindala para nga diri kami nimo ilubong. Lubong. Oh, and that's it. And then Ginoong reklamo sila way gid ano ni. Tisling sa Ginoo sige Moses. Buwasaga, makita nila nga may mana nga mag-abot. Yes, sir. Kag ang ato na lesson man diri, nagapanumduman na kung magpangamuyo kita sa aton isig kapareho, may Yes. dako na siya na gahom. Mm. Kisa nagapangamuyo kita sa atong kuglingon, pero when we know na someone is praying for us, kag amo ning usual naton as a community, nagapangamuyo ay kita kay because nagapati kita na may gahom ni May siya. gahom ang prayer. May gahom ni siya. So, ang lesson naton nagapanumduman sa aton mga kauturan na to pray sa aton na mga kauturan, members ang panimalay, sa aton mga leaders, hindi lang na kundi sa aton man kaugalingon. Yeah. So, this calls for us to pray. Yeah. Kag tiya mo na mga muyo kita sa aton pamilya, sa aton nga pamilya sa bilog nga iglesia. Nga Lord, please, bitaw gani liwat si amo ni Ginoo pasayloan ni si amo ni. It's a nice kind of prayer. Lord, tagaay man ni siya sang success, makapasar siya sa board, so forth and on. It's an intercession of prayer. Wala na gid kita sa time mga kauturan damo pa. But anyway, next week, the same thing, the same tema, ang pangamuhi o gyapon. Ngayon na lang ko sa kay Pastor John Deloyd and then eventually si Sir Fred and General Fred sa ilang last take. Mga kauturan, mga abyan, no? Isa ini ka auhag nga sa aton nga mga kauturan or nagatinguha nga magsunod dira kay Kristo. Nagkita magkaara kita sing kabuhi nga mapina nga mayuon. Because it's nice to know mga kauturan nga aton Ginoo sa iya wala sing dako nga butang para sa iya nga hindi iya mahimo. Nothing is too great for him to bear, for he holds up worlds. He rules over the affairs of the universe. Namiagi ko sining mga punto nga ang aton Dios, siya ang tag-iya sang universo. Siya ang nagtuga bisan sa aton nga mga tagsa-tagsa ka mga kabuhi. Amo ning auhag mga kauturan. Pero ang pamangkot ko lang subong nga sini nga lesson mga kauturan, when it comes to prayer, ano bala ang pagpangamuyo sa aton? Manami ba siya or ginakapoy kita sa pagpangamuyo? Ano inyong sabat mga kauturan? Yes, Sir Fred. Subong man ang ato na lesson padumdum liwat sa ato na magpangamuyo kita. Sa na-mention ni Sir Coro, hindi naton mapabudlayan ang aton Ginoo sa pag-worry sa aton ng mga problema. Ini nagapasiguro, nagasiling man ang ato na key text diri ni Haring David na it will be our experience kung ara kita sa Ginoo, hindi madula ang ato na pagpanawag sa iya. Because when we know Him, mangin mahapit ang ato na relasyon, kag sina masako ng aton pagsugalanon sa iya pag-isa pagpangamuyo. Mga kauturan, isa lang gid, malipot lang ako ng tugon, ibili pa, malin-bilin sa inyo. Ang ginasiling, batian ko ni sa isa sa aton nga mga members sa aton iglesia. Why worry if you can pray? Kabay pa ang Diyos magkapakamayo. Sa hindi pa si Engineer Fred pangamuyo mga kauturan. Pasalamatan tanay si Brother John Luciano and Sister Goldie Jolegi Jr., si Dr. Norvin and Rosalina Hebieso, Fee Midon and Edo Vandes, Elder Herbert and Ma'am Evelyn Tamone, Dr. Erwin and Dr. Rhoda Hardinico, Jet and Susan Caro, Johan and Myla Susana, Iboy and Jessica Malabanan, Marlene and Pastor Phil Peregrino, Sir Alex Fejero and Ma'am Gina Federo Ilumar, Anile Trino Perdido and Jimmy Trenio, Sister Antipas Piedad, Marlubel Hirota Lorin, Ladel Labalan Gascon, Helen Barbasa, Dr. and Ma'am Ivy Hope Balidyong. Ang Diyos magapakamayo sa inyong pagsuporta sa inyong programa. Sir Fred. Magapangamuyo kita. Langit no na mo na amay, Ginoo kami nagapasalamat sa sining tion na ikaw
nagpakigupot samon sa sining na pagtuon na ikaw lipat nagapanumdum samon na sa amon na pagsugilanon sa imo pagi sa pagpangamuyo ini nagahatag sang kabuhi samon kag ini maka pahanuot pagid sang amon na relasyon sa imo kay nahibalaan namon na kung wala ikaw way kami sing ikasarang gani ikaw bulig samon na to maintain sa sining communication na ginhatag mo na kami makapakig-angot sa imo sa matagadlaw sa anuman na mga bagay namon itugda sa imo way ka nagakataka sa pagsabat kag salamat Ginoo na ikaw man nagpanumdum samon na kami pangamuyo man samon mga kauturan samon mga leaders membro samon panimalay kag mga kabyanan na kami tanan mangin isa kami sa pagtawag sa imo bilang among Ginoo ka manluwas. Bendisyon ni ining among mga kultura na nagaupod sa amon sa sining pagtuon. Ikaw man magapakamayo sa ila na maabot nila ang kalipay na sila na matagadlaw na pagpanawag kag sugilanon sa imo pagi sa pagpangamuyo. Among tanan ini ginatugyan pagdamang sa ngalan ni Jesus. Amen.